The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ayong adlaw sa inyong tanan, mga abyan kag utod sa Ginoo. Nagapamati kamo sa aton matag adlaw nga palatuntunan sa kahanginan nga ginatiguluhan tinapay sang kabuhi. Ang ini nga programa nahalad ini sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, sa tinutuyo nga mabuligan ang tagsa-tagsa sa aton sa pagtubo sa bugay kag subong man sa ihibalo sa kay Kristo Hesus bilang aton Ginoo kag manuluwas ang aton mga kabuhi. Gani sa sulod sining 30 minutos, pakig-upod kamo sa akon sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo paagi sa aton palatuntunan tinapay sa kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa ato sa sining adlaw makita sa Manugbalik kapitulo 5 kag akon pagabasa ng versikulo 1 tubtub 3 sa sining dinalan sa kasulatan. Ecclesiastes chapter 5 1 through 3. Bantayi ang imo tiil kung magkadto ka sa balay sang Dios, kay ang pagpalapit sa pagpamati maayo pa sa paghatag sang halad sang mga buang-buang, kay wala sila makaibalo nga sila nagahimo sing malaot. Dili ka magdaso-daso sang imo baba, kag ang imo tagipuson hindi madagmit sa pagmitlang sing bisan ano nga butang sa tubangan sang Dios. Kay ang Dios yara sa langit, kag ikaw sa duta, busa magjutay ang imo mga pulong. Kay ang damgo nagaabot sa kadam-an nga pangitan-an, kag ang tingog sang buang-buang sa kadam-an sang mga pulong. Kita sa Ginoo sang mga kalantahon nga aton nga mabatian bag-o kita magpamalandong sa iabla niya pulong. Ini nga mga kalantahon ginapili naton agod nga paagi sini maaman ang aton nga mga pangunahuna kag tagipusoon sa pagatubang sa Ginoo paagi sa sini nga mga kalantahon. Kag ang ini kalantahon ginatiguluhan worthy of worship. Wala na sang iban pa nga takos naton pagasimbahon kag gimuon naton nga Dios sa aton kabuhi kundi ang aton gid lamang nga Ginoong Jesucristo. Kag ini kalantahon nagapakita ini kung ano ang ginhimo sa Ginoo sa kabuhi naton, kag subong man nga kung ano siya tungod nga nabato naton siya bilang aton nga Ginoo kag manuluwas ang aton mga kabuhi. Abyan, kung isa pa kamatuoran nga makita naton sa pulong sa Dios nga ang aton Ginoong Jesucristo nagahandom nga magpanumbalik kita sa iya. Makahinulsol kita sa aton makasalanan kag makapanawag kita sa iya sa pagluwas sa aton gikan sa kaulipnan sa kasalanan, sa kapahamakan sa kamatayon, kag subong man sa katalagman sa impyerno. Kag wala na sang iban pa nga makasarang nga magluwas sa aton gikan sa sina nga mga bagay kundi si Kristo Hesus gid lamang. Kakabay pa nga sa tagsa-tagsa sa aton matuduod gid nga sugata na naton si Kristo bilang aton nga Ginoo kag manuluwas sa aton kabuhi. Kag kung ikaw wala pa yan nakabaton ni Kristo bilang imo manuluwas, ang hambal sa Biblia nga amo ini ang tion adlaw sang kaluwasan. Kabay pa nga marilisar nimo nga wala na sang iban pa nga kinahanglanon kita kundi si Kristo Hesus. Kaya gusto sang Ginoo sa aton amo ang relasyon sa iya, hindi iya ang aton nga reliyon. Kay siya gid lamang kag wala na sang iban pa nga takos nga pagasimbahon naton Ginoo sa aton kabuhi manuluwas naton. Amoy na ang mensahe sa kalantahon nga aton nga gin pamatian worthy of worship. Bag-o kita padayon sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, gusto ko sa gihapon maghatag sang importante nga pahibalo. Kag amo ini nga may ari kita diri mga kopya sing Biblia, English Bibles, kag may mga pila pa diri kabilog nga mga Ilonggo Bibles, Hiligaynon Bibles, kag kung interesado kamo nga
baton sa sining mga kopya sa aton mga English Bibles, pwede ka mo nga maka-text diri sa aton kag tinghuan gid naton nga makapadala sang mga kopya sa mga Biblia sa inyo. Ayan ang inyong simbahan nagakinanglan sang mga kopya sa mga Biblia, o kung ayan sa inyo dira nga Bible Study Group may mga kauturan kamong wala ising Biblia, o kung gusto nyo man maghatag sing gift ang Bible sa inyong mga abyan dira, pwede gid kamo nga makapangayo diri. Kag kung malapit malamang kamo diri sa syudad sa Iloilo, pwede man kamo makabisita sa aton recording studio. Diri kita sa Bonifacio Drive sa tubangan sang Museo Iloilo sa sulod sa Don Baptist Seminary Campus. May ara man kita dira guard, pwede kamo makapamangkot kag itudlo niya kamo diri sa aton nga recording studio sang tinapay sa Kabuhi Gospel Radio Ministry. Kag kung malayo kamo, pwede man kamo nga maka-text sa akon diri, no? Kag paagi siniting mo anaton nga makapadala sa inyo paagi sa aton nga Philippine Postal Services, no? Ang akon nga cell number 0918-6069-212. Liwaton akon 0918-6069-212. Kag isa ko pagid ka number 0915-9832-079. Liwaton akon 0915-9832-079. Kabay nga ang Ginoo magapadayon gid sa pagpatin-ad kag subong man sa pagbugay sa aton, labi na gid sa pangita naton sa iya kabuton sa aton nga kabuhi paagi sa Ebra niya pulong. Sa siningation ang aton nga pagatun-an kag pagapamalandungan napasad ini sa sinulatan ni Haring Solomon, Manugwali Kapitulo 5 versikulo 1 tubtob 7. Kag katahom sa sining dinalan sa kasulatan kay ginsaysay diri ni Solomon sa aton ang isa sa mga butang nga masami naton ginahimo, pero kung hindi kita mag-andam, mangin isa ini kabutang nga mangin walay kapuslanan sa tubangan sa aton Ginoo. The issue of worship, kag ang titulo sa aton subong pagpamalandong sa pulo sa Ginoo, worshiping the right God the right way. Ecclesiastes chapter 5 1 through 7. Now, ang isa ka importante nga butang nga dapat naton dumdumon samtang nagatuon kita sa sininga dinalan sa kasulatan, among ang manugwali pinasay ini nga kasulatan. Kay diri naton makita nga ginsulat ini ni Solomon sang yara na siya sa paginunod sa iya nga pangabuhi, sunset years. Kag tigulang na siya, madamo siya sing mga eksperyensya nga nasugata sa iya nga pagpangabuhi. Kag naghandom siya nga iya ini nga ipaambit, ipaalinton man sa iban nga mga katawhan. Kag diri naton makita kag masapuan naton nga iya ini nga ginsaysay nga ang pangabuhi sang tao sa sini kalibutan wala sing pulos. Wala ini sing pulos kay iya nga ginkalimtan ang Dios. Apang sa tion nga iya nga ikonsiderahon, ihatagan sing kabilianan ang Dios sa iya kabuhi. Suno sa kay Solomon, amo ining magkahatag sing katumanan, sing kasulhayan, sing paglaom kagahulugan sa pagpangabuhi. Amo ini ang ginasaysay niya diri. Gani ko lang taon naton ang tema sa sining kasulatan ni Solomon, Ecclesiastes o kung manugwali, the meaningless of life without God. The meaninglessness of life without God. Kag ang key word diri, no? Ang
masaming pulong nga ginagamit diri ni Solomon amo ang pulong nga vanity, no? O kon meaningless. Kag kon aton inigali tun-an sing maayo mga 38 ka bises nga iya ini nga ginasulit-sulit ining pulong diri nga kadayawan sa aton diri nga Ilonggo, no? Ining pulong diri nga meaningless o kon vanity. Ang paglaragway diri gali sa pulong sa Ginoo sa aton do katulad inigali siya sing aso o kon sing tunog, no? Kag subong man daw ginhawa, no? Ang kamatuoran diri gini itudlo sa pulong sa Ginoo sa aton nya amo ini ang kabuhi sang tawo. Sunubot silingon sini. It simply means that life is hard to understand when we try to understand it according to our own strength, according to our own wisdom. That's why sa kay Solomon ang kabuhi sang tawo kadayawan. Wala sing kahulugan, wala sing direksyon kung wala ang Dios sa iyang kabuhi. Now, ang ato sa mapagatunan ara sa kapitulo 5, versikulo 1 tubtob 7. Kag isa man diri kabutang nga makita naton nga naghatag siya sa aton sa isa naman ka bahin sa aton pagpangabuhi nga sa diin manginwalay pulos ini sa tion nga wala naton ginakabig kag ginatagan simbili ang aton Dios. Kag ano ini? Amo ini ang pagsimba in the area of worship. Ang pagsimba. Kag kung naton lang tahon diri sa pulong sa Ginoo, makita naton ni ayhan na obserbaran ini ni Solomon sa mga katawhan nga ayhan nagalakat padulong sa templo kag nagahatag sang ilahalad sa pagsimba kag sa pagwa nila. So pamangkot diri ni Solomon, nakasimba gid man sila ayhan o kon wala. So paano sila nakasimba o kung paano nga wala sila makasimba? Amo ini ang kamatuoran diri nga ginasaysay ni Solomon diri sa aton. That's why kung aton nga taon makita naton nga ining pagsimba amo ining pagpalapit sa tiilan sang Dios agud sa pagsimba o kun sa paglakat sa iya nga balay agud sa paghatag sang mga dulot o kun amo ini ang pagsulod sa iya nga templo agud nga makasugata kita sa iya. So ano ining gisaysay diri ni Solomon sa aton? Amo ning ginahambala diri bantayi ang imo tiil kung magkadto ka sa balay sang Dios. Now, ano ining balay sang Dios na ginhambal diri sa Biblia sa aton? House of God. Antes sa kay Solomon, wala sing templo. Kung madumduman nyo pa, ang Ginoo nagatag sa kay David sang pribiliyo sa pag-usisa sing plano, sing templo, kag sa pag-aman sing mga materyales ini. Apa nagambal ang Dios nga hindi siya pwede ang magpatindog tungod nga ang iya nga kamot madamo sing dugo kag tungod sini ang iya nga anak amo ang nagpasad sa templo nga amo si Solomon. Now, antes sa kay Solomon, antes nag-exister ang templo, may ara man sila nga duog nga sa diin nagatipon agud nga makasimba sa Dios. Kagamo ini ang tabernakulo. Now kung madumduman niyo pa, ang tabernakulo nagsugod ini sa panahon ni Moses hasta sa kay Joshua, hasta nga nag-abot sa mga ginatawag naton dira judges, no? Kag pagkatapos sa sininga mga hukom diri, nag-abot si Solomon ang mga hari na. Halin sa kay Saul, kay David, kag kay Solomon. Kag si Solomon amo ang nagpasad sang templo. Suno sa
makita naton dira sa pulong sa Ginoo, tam-an ini kadako nga proyekto nga may mga 183,183,000 ka mga trabahante ang ginatukahan ni Solomon agod sa paghimo sang templo sang Dios sa sulod sang 7 ka tuig. Kag wala na sing edipisyo dra nga mas matahong pa sa bilog nga Israel sang sa templo sang Dios. Ang Dios mismo ang naghimo sang plano sini kag sa mga detalye sini kag ila nga gin sunod. Kag ini nga templo kun aton ilang taon nagdugay ini sa mga 400 ka tuig. Kay sa pagsalakay sa mga Babylonian gin sunog nila kag ginguba nila ang ini nga templo. Kag sa tion ni Zorobabel kag subong man kinday Nehemiah nagpatindog sila sing ikadua nga templo. Kag ang isa man kabutang nga makita naton dira sa pulong sa Ginoo tungod di background ining ginalantaw naton nga sa tion sang aton Ginoong Kristo may templo man. Kung maduduman niya pa dira man siya gani gin halad no sang mga 12 anyos siya. Kag sa sinaman niya tion may ara man mga pagtilipon nga makita naton sa bilog nga Israel. Kag amo ini ang sinaguga. So sa ilang pinamatasan sa tion nga may mga pila ka bilog nga mga katawhan dira nga magtililipon sa adlaw sa nagpaway, pwede sila makatipon sa isa ka tuog sa sinaguga kag diri nagabasa sila sang dinran sa kasulatan kag nagapamati sila sang pagsaysay sini sa ila. So amo ini ang sinagog nga makita naton no kag ining templo, ining tabernakulo, ining sinagoga, amo ini ang duog nga sa diin nagatipon sila agod sa pagsimba. Na sa aton nga panahon, amo ini ang iglesia, ang simbahan. This is the Christian equivalent of the house of God. Ang simbahan, the place of worship, the place wherein the scriptures are read and God is worship. So, amo ini ang gusto diri patag sa sininga dinalan sa kasulatan sa aton. Sa paghambal sa pulong sa Ginoo sa aton diri, bantayi ang imo tiil kung magkadto ka sa balay sang Dios. No, nagapakita ini gali. Balay sang Dios, templo o kon ayan sinaguga o kon sa aton subong amo ang simbahan. So kung sa aton pa sa pagpalapit naton sa Ginoo paagi sa pagsimba sa iya nga simbahan, sa iya nga balay, dapat nga andaman naton ang aton nga kaugalingon. Amo ini ang ginatudlo sa sininga dinalan sa kasulatan sa aton. Kung sa tion ni Solomon templo sa aton subong, amo ini ang simbahan. Ang prinsipyo amo gyapon, keep thy foot when thou goest to the house of God. Now, isa ka butang nga masapuan naton diri sa sininga dinalan sa kasulatan, nagatudlo ini sa aton sa ginatawag naton pagsimba. Na sa Biblia, kung aton nilang taon ang pagsimba, may duwa gidra kabutang nga ginatudlo ang Biblia sa aton niya tamaan di klaro. First, we need to worship the right God. Una gidri nga makita nato sa pulo sa Ginoo, hindi lang nga magsimba kita kung anano dira, kung sisino dira. Hindi amoy na makita nato sa pulo sa Dios. Isagid lamang kag wala na sa iban pa ang dapat atong pagasimbahon, kag amoy na ang matudtuod nga Dios. Ang Dios ni Abraham kag subong man ni Isaac kag ni Jacob.
The God of the Bible, amoy na makita nato sa pulo sa Ginoo. Kag hindi lamang amo sina. Dapat simbahon naton siya sa nagakaigo kag suno sa iya nga pamaagi. We should worship Him the right way. The way that He wants you and me to worship Him. So hindi lang gali nga bisa sinulang simbahon ta. Kundi simbahon ta ang matutuod ni Diyos. Kag hindi lamang gali nga magpinagusto kita kung paano naton simbahon ang matutuod ni Diyos. Kundi simbahon naton siya suno sa iya nga gintudlo kag ginhambal sa aton. Now kung ang taon nato no, ang kamatuoran din nga makita naton nga mo sini nga si Solomon gin-assumer niya lang niya nga ikaw kag ako tanan-tanan kita manugsimba. Kaysa pagkamatod ang tao gintugas ang Diyos nga manugsimba. Man is a worshiping creature. Bisan maghambal ang tao nga wala kuya sa may ginasimba sa pagkamatuod ang ginasimba niya ang iya kaugalingon. Ginapaka-Diyos niya ang iya kaugalingon. Ang tao may mga tinion niya ginapaka-Diyos niya ang kwarta. Ginapaka-Diyos niya ang iyang trabaho. Ginapaka-Diyos niya ang iyang mga relasyon dira. Kabisan pagani ang mga ginapangpatihan niya. Idulihan niya. Ginapaka-Diyos niya. Apang kunanton niya nato sa pulo sa Ginoo, makita naton nga ginahangkat diri sa imo kag sa akon nga kinahanglanon magsimba kita sa matutuod ni Diyos sa iya mismo nga pamaagi. So ari ko lang taon naton brano ining ginatog naton worship. May isa ka manugwali nga gin-define niya ang pagsimba nga mo sini. Worship is our response to God's revelation. Ginpahayag sa Diyos ay ako galingon. Kag sang nakita naton, kag sang nahibaluan naton, amo ini ang aton nga response. Ang pagsimba, pagdayaw, pagpasalamat sa iya. Sa tion abyan, utod sa Ginoo, masugata naton ang Diyos. Nagadulot ini sang pagbag-o sa aton kabuhi. Nagatubo ang aton ni pagtuo, tagsubong man, nagalig-on ang aton nga relasyon sa iya. So, kung aton ilang taon, no? Ini introduction pa lamang naton. Masapuan galit naton, kag makita naton diri, nga ang pagsimba gali, pagsimba sa ginatog naton matutod nga Diyos sa nagakaigo nga pamaagi. Kag hindi lamang amo sila. Kung ang taon niya naton sa pulo sa Ginoo, the condition of the heart, the attitude, our attitude is far more important compared to the outward appearance. Our inward condition is far more important than an outward appearance. Amoy na nga importante ang aton liya tagipusoon, ang aton niya nga kinaugali, ang aton niya nga motibo nga nagapanapit kita sa Dios. Kaya amo ini ang naging importante